The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:49. Maayong gabi, kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sa Action Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan maka-aksyon, lakat anay kita sang panahon minyo nagaguom-guom palibota daw maulan daw indi man. Sa aton nga linya, Sir Melvin Chiero sa Provincial Disaster Management Program Division. Sir Melvs, maayong gabi. Maayong gabi si Maxon Brian kag inato nga pinakahuling nga lakat sa panahon Pebrero 19 tuig 2022. Duha ka weather system ang gapekto sa pungsod Pilipinas ni sa ka trap sa nga low pressure area nga nagaapekto ya sa Mindanao kag northeast monsoon o kun amihan ang nagaapekto man sa northern kag central Luzon. Ang Mindanao maka-experience sa magalumon nya kalangitan kag lapta-laptaman nga mga pagulan o kung pagpakilat kag papanagoob nga dulot man sang easterlies kag trap sang low pressure area. Ang Metro Manila kay ibang bahin sang Ilocos, region Cordillera, Administrative Region, Cagayan Valley, kag Central Luzon, may kasarangan ng panahon magluwas lamang sa mga isolated kag mga mahina man mga pagulan nga dulot naman sang amihan. Ang Visayas, lakip ng Negros Occidental, kag Bacolod City, maka-experience kita sang kasarangan tubtob sa magalumo ng atong kalangitan, kag mga lapta-lapta man kita nga mga pagulan o kung papangilat kag papanagoob, nga dulot man sang easterlies kag amihan. Kasarangan tubtob may pagmulumadlos nga hangin, gikan sa nasidlangan kag namin na nasidlangan, ang naga-impluwensya sa kabugusan nga bahin niya sang probinsya kag karagatan sang probinsya, may kasarangan tubtob mabulo-balod. Ang tao balauna 18 kay na nga may 1.1 metros nga kadalumon kag ang hunas alas 6:41 sini nga gabi nga may 0.1 metros nga kanabawon. Ang adlaw nagatunod alas 5:53 kag magabutlak alas 6:03 buwas sa aga. Ini si Melvin Piero sa Provincial Disaster Management Program Division. Madamong salamat ya mayong gabi sa luwas. Sir Melvs, Yes, actually. angin mo no nga LPA nung may kabalakan kita si Sir Melvs ano nga sitwasyon. So far, ini isang low pressure area. Wala kita dapat kabalakan din sa Western Visayas. Kapasalamatan, tani-tani ko magadala sa mga pagulan-ulan rin sa aton. At least mabasa-basa man ang dota naton. Shallow low pressure area ini siya. Sagwa sa ato Philippine Area of Responsibility. Pero ang trough niya o kunang mga galom, ang extension nga galom, nagalabot niya sa Mindanao. Amo yung nagapaulan sa Mindanao. Diri sa aton, mga light rain skid lang. Ang mga manipis mga galom ang dala niya diri sa aton. Tuod no kay do pila na kasimanang alugbati ko to sa garden ko do nagkuyos na gid sa mainit amo na subong subong mostly ang ano dire nagapekto sa ato gamatabat na sulod ang aton easterlies kung ko nang mapaang nga hangin halin niya sa Pasipiko mo na nang gamata-mata kita pakadto man sa summer season. Wow, ti tamaan pagid na nahadlok man ko daan Sir Melvs nga sagi kagamit sa tubig sa prime water kay may 12% VAT na daana. Agali ka. Siling ko mga muyo na lang nga mag-ulan-ulan. Mag-ulan na gid lang. Oo, kay may 12% VAT na bo do ka bugat man magtion sa ano na madugang imo bill na. Siling ko sa balay lingkong inong hugas nyo da nga nang inyo sining linabahan bla. Amo lang nang ibasya to sa lugbati tanay ha. Yes, oo. Pero way lang habon ha kay basi makaon tapating pati pertino. Sige Sir Mel, salamat ged. Salamat kami gabi salamat. Sige sir. Action Firing Line. Gaulo ambo ng palibot kay na abi ko gani mabubo na siya mo kay doga itom gid man aton sining norte kag sur kag dito sa pinaka eastern part sang Negros
Pero nag-ulo-ulan siya, ahay. No, pilalagid lang ka tulutaligsik, to maisip mo pa. Action firing line. Nga pangayo, man tagali kong kisa action Oliver ulan, no? Pero kung taman man ka ulan, no, daw ga problema man kita. Kag isang panahon tagalibog, ba ng ulo ya sa aton? Action firing line. Kaya, lasay 53, pero mga utod na ka-action nga nagapuyo sa igad sang baybay sa idalaw sa taytay kilid sang kasubaan kag kabakyasan, alerto lang, 24/7. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action na Joe Philippine Standard Time, lasay 54 na, subong adlaw, Sabado kita, yari na sa Pebrero 19, 2022. Action firing line. Bukas na nga aton sining nga Facebook page, pagya sa Aksyon, radiobacolod.com.ph, sa web naton YouTube Plus, ang Twitter account mga ka-aksyon. Ang aton sining nga text hotline sa 0963-757-0874. Ang pamangkot ko sa mga gabi, simple gid lamang mga ka-aksyon. Hatag kamo sang komento nyo. Ayhan ining pagnubo sang kaso ni COVID-19, magapadayon na gid ini, o kon may ara pa kita sang palaabuton nga medyo mabudlayan na naman kita. Abi kamo bi hatag sang inyo sini panan-awan, abi kiti kabalo ko ang mga utod ta, mga observant man kamo mo, grabe man kamo mag-obserbar sa aton sini nga situation sa palibot naton. Ayhan sa panulukan nyo, nag-amat-amat dubo ang trend sining kaso, panulukan nyo sige-sige na ni or basi may bag-o naman lamang search ang ginatawag na kampanya mo. O, sa 23, gani may palaabuton, tani nga presidential nga magkanto dis Bacolod. Action firing line. Abi kamo lantaw, kamo text, kamo komentar, kay basahon ta karon dugay-dugay mga ka-aksyon. Action Brian Morden. Action firing line. On board na, Tob-Tob las 9 tak na sining gabi, sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitaan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ano ba lang mga nagalinagumba kag kaulumol nga mga balita sa aton sining pagpangalagad? Ginaabisuhan karon ang aton sining mga kapolisan diri sa Western Visayas, ilabi na gid sa Bacolod kag Negros Occidental. Ayaw gid kamo pag-apil. Andi kamo mag-intra kung may ara kamo, may makit-an nga mga tarpaulin sa mga kandidato nga naka-violar, nga mag-intra kamo kag bulo baklas na kay administratibo gid ang kaso nga dangtan nyo. Ang mga pulis ginatumod naton diri, amo ni silang nagaupod sa mga grupo sang COMELEC, DENR, DPWH, kag ang local government unit mga ka-aksyon sa pagpangaka sa mga violators or mga campaign materials nga wala sa designated area, kag ang iban dira oversize pa. Action firing line. Halong gid kamo kay kasuhan kamo administratibo, dapat mangin non-partisan kamo. Si police mangin security court, security lamang or gwardiya sa mga tawo nga nagapatigayon sang baklas nga ini mga ka-aksyon. Action firing line. Ang iban nga balita sa sinimateryo ng Police Station number 2, ginapadalman pa ang pag-imbestigar sining pagluthang kagabi sang isa ka anay security chief mga ka-aksyon dira sa may 20 Yetla Street Lacson, no? Diri sa Bacolod. Kung ano gid ang kikadadalman sini bao perti man, no? Ang Police Station number 2, feeling ko lang kung i-check naton, amoy may pinakadamo, feeling ko lang nagkalamatay sa luthanganay sa area sa Bacolod. Action firing line. Kag kadamo sa mga cases na sa Bacolod nga wala gidya mapasakaan kaso bangod sa kakulang sang ebidensya. Hindi taman mabasol si pulis. Action firing line. Ano ayhan ang mangin komento diri sa aton sini nga public official sa syudad sa Bacolod? I-check tabi karon si Councilor Alice Pino, Committee on Peace and Order mga ka-aksyon, kon anong iabi masulo-suggest sa aton kapolisan sa Bacolod. Samtang Councilor Novero magasapol sa Local School Board sa Bacolod angot sa preparasyon sang face-to-face nga klase na mga ka-aksyon. Action firing line. Sa probinsya nga mga balita, Vice Governor Ferrer nagalaom nga mapadayon ang pagpauntat sang importation
sang kalamay diri sa pungsod Pilipinas. Action Firing Line. Kagang 5-day work week makaaksyon sa Provincial Capitol magabalik na sa Marso 1, 2022. Dason nga bulan, bangod na batyaga na gid man nila nga medyo nagkulo-kalma na gid man ining si COVID-19 mga kaaksyon. Action Firing Line. I-check naman karon ang Bureau of Fire Protection kung kumustang preparation nila sa Fire Prevention Month sa bulan sang Marso. Layo pang Marso, Action Oliver, pero gahibi ang simana nga wala sang sunod-sunod nga sunog diri sa aton. Action Brian Borden. Action Firing Line. Ang mga balita yang adalag ko sa national ti subong adlaw ang aton sining routine kada gabi update naton sa lakat sang COVID-19. Subong adlaw ti salamat sa Ginoo kay 1,923 ang bag-o nga kaso. Kahapon 2,200 plus mga kaksyon mo ang kaso. Action Firing Line. So nagnubo siya. Nagapabilin mga kaksyon ang aktibo nga 62,533 kag ang nag-ayo subong 5,158. Rason nga nagpamangkot ko sa inyo nga subong nga gabi kung naga-monitor ka mo kay text and chat dira sa aton sini nga live kon ayhan ining pagnubo sang kaso dalalayon na ini sa inyo pananawan although nga ti hindi man kita ya mga otoridad, hindi man kita eksperto, pero kabalo ko may kaugalingon kamo dira nga mga pananawan mga kaaksyon. Action Firing Line. According pa sa Okta Research mga kaaksyon, nagapanaog ang positivity rate sa daily mga kaaksyon didto iya sa National Capital Region. Calabarzon kag sunuman sa Okta Research makaaksyon nga ang iban nga mga rehiyon amuman naganubo man suno diri sa kay Sir Guido David sa Okta Research mga kaaksyon. Action Firing Line. Low risk na ang classification karon sang pungsod Pilipinas. If madumduman ninyo nga ginmono ko man sa inyo nga suno sa World Health Organization nga ang Pilipinas lampuwas na kita sa pinakalain nga situation batok sa kay COVID-19 o pinaka-worst nga senaryo sa COVID-19 mga kaaksyon. Action Firing Line. Timayo inang information para sa aton diri sa pungsod Pilipinas kay ti inang matawag naton mga kaaksyon nga kita mismo binuligay ining tawag naton mga kaaksyon bala nga ang bakuna although iban ti way gid man ka pa bakuna ang iban dira tinagasunod gid sa husto nga health protocol mga kaaksyon. Action Firing Line. Hulaton ta mag Valentine's kay ma-surge after 15 days bantayan sa March 1. Wow, autud no? Pero dito sa Manila gani nagsaka-saka nagligad nga adlaw mga 3 days after sang Valentine's Day. Ginpasibangda nila tong Valentine's pro. Action Firing Line. Pero waya nagnubo siya gihapon mga kaaksyon, why siya nagsaka liwat. Kabay pa ngati atong Valentine's nga to sang Feb 14, hindi ito makahatag sang dugang nga problema sa aton. Action Firing Line. Kaya diri sa Bacolod may occasion o kung waay daw kuha na gid man daw pagusto na gid man lagaw ang mga tao di subong labi na gid ngara kita sa alert level number 2. Ang aton sining paglain subong amo na gid lamang nga nagasukso kita sang face mask. May ara gani iya nga nasugata ko kag mga kilala taman nga wala na gid gani ga face mask. Action Firing Line. Why naga face mask ang iba na nagapawala na lang gani mga kaaksyon pero gapulo practice man sila guroy bilang guro hidlaw man ta magpakita sa aton nga nawong. Action Firing Line. Sige, ang ibang nga balita mga kaaksyon dito sa Ukraine ho padayon karon ang tensyon nga nagahitabo dito may lang kay may ara na sang anom ka mga Pinoy nga nakagpala uli diri sa aton kag isa diri bata pa na may mga 400 ka mga Pinoy sa nasabit nga lugar nga ginabuligan karon sang pungsod Pilipinas nga makapauli mga kaaksyon. Action Firing Line. Okay basi malastra pa ni sila sang sagi kakinamog to. Rason mga kaaksyon nga ining aton pagsaka sang presyo sang gatong may kulo connection na ni sang ginamo to sa iban nga pungsod. Action Firing Line. Diaryo, sa maabot nga Martes mga kaaksyon, nagahana naman nga magsaka ang presyo sang gatong sa ikawalo na nga best ini. Baw, susko, ano na lang ini. Action Firing Line. Daw mapilitan kita diri magamit sa aton nga mountain bike kada adlaw pakadto sa istasyon Action Oliver. Action Firing Line. Oo, sa pagkamahal na kay diesel subong 55
Ang pinakabarato 54 diesel na, no? Ang gas may 67. Ang pinakanubo 65 sa pagkabugat, no? Action firing line. Ay, sus ko. Sige lang. Kay mabot yung panahon, manubo-nubo gina siya, pero ninit lang ginatawag nga pagnubo, ha? Action firing line. La City 3, ang ibang pangabalita dito ya sa National, kagabi mga kaksyon, kabalo ka dito subong sa National, wala gahul pa ining isyo sang Comelec nga nagapang baklas sining nasambit nga mga campaign materials sang aton nga mga kandidato. Action firing line. Una gidri mga kaksyon, nga ang Comelec dito sa Metro Manila, ginreklamo sang kampo ni Vice President and now aspirant sa pagka-presidente, Leni Robredo, matapos pinangbaklas nila ang mga materyales nila sa mga pribado nga mga propiedad, no? Nga sa diin wala naghatag sang early man lang nga warning abi or inang first offense abi or tagbalay, baklason namo ning inyo ang kwanho kay bawal ini. Do mo na abi. Action firing line. Tinagreklamong kampo ni Madam Leni Robredo mga kaaksyon. Pagreklamo, sumabat man ang Comelec, ngati may mga basihan kita sa aton sini nga ginahimo mga kaaksyon, hindi ya kay mangbaklas lang kita without the basis or mga laye o kung ano nga guidelines pagsulundan. Action firing line. Dami na abi, ano? Amo nang yang justification sang Comelec. Si Manila City Mayor Isko Moreno nga napapili man subong, nagpalayag man. Ngati hindi siya pabor sa ginhimo sang Comelec mga kaksyon, ngati duway nagidya respeto man sa tagya sining materialis nga ini. Action firing line. Siya ka wrong and unfair ang ginhimo sang Comelec. Now, subong adlaw, si presidential aspirant man Manny Pacquiao nagpalayag. Siya, kung ang akon materialis among pangkwaon sang Comelec, kung nakabayular gid man, go ahead. Hindi gid ko yang magreklamo. Action firing line. Mayo man si Pacquiao makita lusot. Siya nga ang mareklamo kay mo kay hindi man ang mga lain ulo ang taga Comelec nga magpangbaklas lang da kung wala sila nakaintindi sang ila sini nga ginatrabaho mga kaksyon. Action firing line. Siya that's why nga kon sini nga mga organizers kagaya sini nga mga postering group ya kung sino man da nagapang poster gina-train gid nga dapat didto kita hindi kita dira kay hindi sila pwede. Kag ginapabalo man sa mga naga-support sa iya nga kung dako nakatama bisan pribado pa ina, hindi gidapat pwede. Action firing line. Ang gamay nga pagintindi ko hambal sang Comelec mga kaaksyon, liwaton talang karon. Bisan pribado pa dira ang ini nga lugar, bisan hindi designated area kay pribado ina pagusto sila, pero dapat i-abide nila gyapon ang sizes iya sang Comelec nga 2x3. Hindi bot silingon nga ti pribado kamo inyo na da pagusto kamo sa kadlagkuon sang inyo material. Action firing line. Basi amo nang wala bala maintindihan gid sang halos kalabanan, no? Ti suno kay Pacquiao, kon ang akon materialis kwaon nila ti ila lang na. Hindi kuya mag-file kun anuman nga mga appropriate cases suno kay Pacquiao kay kaintindi na sila sang ila ginahimo. Action firing line. Pero kita hindi pa naton diri mabatsyagan gid ang ina nga mga reklamo gid nga masyado, although nga may ara sang tigpipila like sa nagligad nga si Mana si Attorney Cesar Distrito, nagreklamo na siya kay ang iya sini nga mga campaign materials niya pinangkuha sang sang City Legal Enforcement Team, no? Nga nakaintindi man abogado man na mo. Action firing line. Atong grupo sang putian ni Albi Benitez nga pinangkakasto sa may takuling nga area. Nga suno sila ti pribado. But according naman niya sa syudad, nakalubag sila kag may pila ka mga miyembro sang homeowners dira nga wala galiya nakahibalo. Action firing line. Di may mga rason bala, no? Kaluluoy ito kay distrito nga Salakyan Action Oliver. Ang nagkadto to sa mga barangay 13 bala ho, Boulevard na da. Naka-park ang salakyan niya, linampusan ka batong iyang sliding window niya. Action firing line. Kaluluoy man ni kay distrito. Abi, sa mga botante ka mga supporters, hindi lang kamo manghilabot sa mga butang sang kandidato ay lain na iya.
butuhay lang tabala kay masakit ba na sa part nila nga propiedad ba na nila. Action firing line. Anyway, sige, tonight mga kaaksyon, i-check naton ang COMELEC diri sa Bacolod. Liwat kita nga magkuha sang pagpaintindi sa publiko, no? Kay diri sa lokal, hindi pa naton makit-an gid ang mga materyales sang pangkampanya naton mga tarpaulin dira. Kay March 25 pa ya maumpisa ang lokal nga kampanya mga kaaksyon. Action firing line. So, base bala ang nagakalahinabo dito sa national, magkalahinabo man diri sa aton, which is hindi kita gusto nga mag-inamo kita sina. Nga ahaw sa materials, ang COMELEC, magkadtol pang ulo nila, kay pwede mafailan sila kaso kung may makitaan iyang evidence ang tag-iya sa sina nga mga campaign materials mo. Action firing line. Ining COMELEC nato na subong kakapoy naman isang ila trabaho daan pagkapos dungagan tagagid, no? That's why nga tonight, luyag naton nga ipa-explicar liwat kay Attorney Rivo Sorbito mga kaaksyon. Kung ano gid bala ang dapat nga himuon sa mga pribado nga mga lugar sa pagbutang sining mga materyales nga ini. Action firing line. Kay ti may ara iya mga supporters iya nga like for example, ako nagapapili councilor, Mambal Councilor Bry. Hindi ka na magbutang di sa akon sa tarpaulina kay sa akon nga propiedad di nga 5 hektaryaho, ako na lang na di mabutang sa tarpaulin mo ya, ako man mapaubra. Oh. So hindi ka galaya kapag gusto yang atang iyada. Action firing line. Kay bawal mga kaaksyon, bawal gid saya suno sa COMELEC. Amo nang gusto naton nga klarohon subong nga gabi kag kumustahon taman ang ikaduha nila nga pagpangbaklas kahapon Biyernes. Action firing line. Kay kada Biyernes nimo ang ilang nga pagpangbaklas, damo naman bala pila naman bala ka pick up, pila naman ka salakyan ang pinang himos sang COMELEC diri sa syudad sa Bacolod. Kagang sa probinsya, ayan, kumusta ang sa probinsya, no? I-check naman na dason nga si Mana. Action firing line. I-check naman na dason nga si Mana, no? Amo malana mga kaaksyon, ang mga dapat naton patinan, kay subong, bisan kulo campaign materials lang ini, ga-reflect ina sa personalidad sang isa iya ka kandidato, mga kaaksyon. Action firing line. Timay lang tani ko naga-reflect lang sa iya sa nga personality, hindi lang magkadto sa punto nga magpinasakay sang kaso, kagang iban dira iya, kung hilabtan ang iya sa campaign materials, nagakapikon, kag nagalabot sa punto nga nagailanaway personal. Action firing line. Di ulo election malang ni aton, labay malang ni, tapos sa May 9 election, tapos ng istorya, counting na kita, hulaton ta kung sinong magdaog pagkatapos kita may mga aligot-got kita just because of campaign material. Action firing line. Hindi manami, no? Sige, alang-alang seksyonan. Oo, alang-alang, way siya sabat. O, sige, i-try ko sa akon, diho. Basi, diri sa akon, bala magsasabat, bala ho. Testingan ko, dibe? Action firing line. Aha, arya. Testingan ko, di kay basi, magsabat ni sa Attorney Sorbito, diri sa aton. Sa aton sila nga pagpangalagad subong iya nga gabi mga kaaksyon. La 7:11 na Action Radio, Philippine Standard Time. Action firing line. Sige. Mga panamyaw ta pakaronon ta na kang aton sini nga mga kuan mga kaaksyon ang aton sini nga mga utod nga nagapariser sa ila sini nga mga komento sa aton pamangkot kay ina. Action firing line. Sa iluhan ta aksyonan si Councilor Al Espino, no? Sang kagabi mga kaaksyon, balikan talaga karon sa Attorney Sorbito, no? Sang kagabi mga kaaksyon, mga alas 10 to alas 11 sang gabi, may isa ka anay chief officer sang security. Ang ginluthang patay diri sa may dalan Lacson. Dira sa may 28th Street to aksyonan o 29, 28 no? 28th Street mga kaaksyon, no? Barangay 4, lapit sa police station number 2, no, pila lang naka-metros da. Action firing line. Sa dinining biktima, nga nagapungko mga kaaksyon, ginlabyan ng kaginluthang sang suspitsado, more or less mga 3 tubtob 4 ka mga suspitsado. Action firing line. Ma-imagine nyo nga ang pilas sining biktima Action Oliver 39 iya kabala ang nagsulod sa lawas ya. Action firing line. Mahambal naton nga once pinatay mong tao akig ka
No? Normal gina nga akig, alangan mo tiruhon mo siya kundi ka akig. Di ba? Galing sa pagkatiro nga 39, akig giniguro kaydo pila ka akig bla. Action firing line. Ano gini ayan ang sala sining nasambit iya nga former chief officer makaksyon sang security nga ini. Now, magluwas ka gabi sa nagligad man nga gabi may ara man gintiro patay didto sa area sang Barangay Banago. Pero nagsurrender to ang suspect gilayon sa police station number 3 kag isa man to ka security guard. Action firing line. Ini nga si Mada do ya ka security guard nga mga ngala nagaginawa ha na. Kag magluwas dira makaksyon madamo pa sa mga kaso diri sa syudad sa Bacolod nga nagabinulos-bulos na lang ang aton sini nga mga BCPO director nga wala pagid mahatagan sang nagakaigo nga hustisya. Action firing line. Kapag kadaghan na gid nga mga kaso, mga kaksyon, may mga abogado, may ara sang mga barangay kapitan, may pulis, no? May ara sang negosyante, kag may ara man gani sa mga ultimo nga sibilyan, mga kaksyon. Action firing line. Ang ginpamatay diri makaksyon nga daw wala pagid mahatagan sang hustisya ang kamatayon nila sini. Ang worst diri kay iban nga ginapamatay, ginapang utod pa yang ulo mo. Kag ato sa piyak nga barangay ginahaboy. Action firing line. Pero we don't know kung ano ang sitwasyon karon diri sa syudad sa Bacolod. Kay kun pambalontang pulis ti imbestigahan, nagahimo sang pila ka mga tikang, may mga task force ang ginahimo, pero tiya mo na, ang pulis hindi taman mabasol, kaya ti alangan sagi sila ka-file ka kaso nga wala sila sang witness, kag wala sang ebidensya. Action firing line. Damo na bala nga sitwasyon, maintindihan taman ni sila, pero dali gid lang. Online sa firing line. Sa aton nga linya, Councilor Alice Pino Makaksyon, Al Victor Espino, ang Committee on Peace and Order sa Bacolod. Councilor, may gabi, welcome to Action Radio Bacolod, Action Brian Morden ini. Maayong gabi, Action Brian, and of course, sa tanan natin na tagpalamati, labi na gid ang mga taga-Bacolod, maayong gabi sa inyong tanan. Aha, belated happy Valentine's dira Councilor sa imo, kag sa imo pamilya. Thank Aha. you. Aha. Salamat. Yes, Councilor, kay baloko nga ikaw private kagid ano, sa nagakalatabo diri sa Bacolod Subong, kadamo na gid sa mga pinatyanay. Wala ka pa nakabalik bilang councilor, may mga pinatyanay na diri nga asa Subong daw gasinggitan gyapon ang pamilya nga ti hustisya, no? Ang kapulisan ta kabalo ko nagahimo sila sa pinaka the best nila but amo na ganing mention ko while ago nga ebidensya ang kulang kag witnesses sa pag-file isang kaso. Councilor, any comments ang situation ta subong sa Bacolod? Ini bala isolated case lang, cases ini or alarming na for us diri sa Bacolod, Councilor? Well, Action Brian, no, and to be fair to everybody, no, when you say isolated case, the word isolated means isolated. Pusin ganon, tumalagsahon, no? Or kung sa Binisaya, tumalagsahon or kiss-al nagkakatabo. Daw ka hindi usual, no? But sa Subong niya, it's an occurring event, no? But however, to be fair to the Bacolod City Police Office, no? And under Police Colonel Joseph Martin, our BCPO head. Let me say this, no, for the record, that ang inyong mga karumalduman ng mga lang pinapamatay ang mga tao, no, which I them, no, ang inyong pagpatay ng tao or taking somebody else's life is para sa akin, I condemn these atrocities, no, these acts against humanity. And regardless kung sino nang pinapatay, kung ano man ang iyang record, para sa akin, city of human life should prevail. But in fairness to the Bacolod City Police Office, under the leadership of Police Colonel Mantir, ang ako na ginalang tao, this is not unique to Bacolod, no? This is happening not just in Bacolod, not just in the province, but all over the country. No, but ang ako nang iganit, as sa Subong sa Pilana, as I understand, there have been more than 40 such cases in Bacolod. No? Grabe, no? Sobra na 40 natabo. Ang ginpatay, ang nadiskubrihan na patay sa siyudad sa Bacolod.
not a single case has been filed against anybody, action by. No? Aha. And, to continually call it an isolated case, ang isolated again, let me refer it back to what isolated means. Case alony or that's what I'm saying, though the CDC and then again, I still believe in the capacity of the national police pag-itato. Aha. And dapat ang resolution sa sining mga krimen aragit sa ilang mga kamang. Okay. But rest assured, Action Brian, ang akong mga opisina, ang opisina sang Committee on Peace and Order sa Sangguniang Panglungsod, bukas ang pertaan naton para sa atong kapulisan kung ano man nga klase nga suportang kinahanglan na para ma-resolve para ng mga kaso. Aha. Kay na mention mo, Councilor, nga hindi ini isolated case lamang because of daw ka-unusual ini nga current events gani mention mo, meaning asod. So mabutang nato ni Councilor sa imobing side dira ini alarming na for Bacolod ang ini nga situation, Councilor. Well, again, Action Brian, I don't, ang ako lang yung statement that this is not just unique to Bacolod. No? Ang isang makakulugmat, no, nagsugod na ang pag-implementar sang COMELEC, sang ginatawag natin nga nationwide ganban. Oo, correct. Bahin sa, this is under the Omnibus Election Code. There is a provision in the Omnibus Election Code na hindi pinapagbawal na ang pagdala sang armas luthang, hindi lang sa Bacolod, but kundi sa bugos na pungsod Pilipinas. So, ako nakakulugmat ini because maskin may ginapatuman kita nga ganban sa isa gani kadlaw libot kami sa Barangay Banago, and then pagkagawa namon may checkpoint kami nga nasugata patuman sa ginatawag nga ganban. So, in spite of the efforts of our police, in spite of the provisions of law that are criminalizing the carrying of firearms, nagakatabo yapon ang ilang mga insidente. So, hasta ako, no, bilang ako am a responsible and I have a permit to carry my firearm outside of residence. But all of this has been revoked. Ikuha na ni ang pribileho sa akon sang layi, isa subong maskin wala ko patay, hindi man ang syudad sa Bacolod. And ako as a private elected ng syudad nga legal nagapanag-iyak nga may permiso nga magdala ng akon nga armas lutang kagwa sa akon panimalayo. This has been revoked. No? So, our police should ensure that our constituency in Bacolod City is adequately protected sang ating nakapulisan. Maybe guro, Councilor, with or without the COMELEC gun ban, ang strict iya nga pag-comply sang checkpoint sang PNP, guro, random, Councilor, always, guro, Councilor, no? Anong pwede da? Well, actually, random lang ilang patuman sang mga checkpoints, no? And however, if ang ining mga sitwasyon nakatabo lang sa Diapon, ang butsin ganon, what they are doing is not effective, then there should be a clear and honest view of what Timoon. No? I am not an expert on that Action Brian, but then again, kasubok ng report mo sa atong pumuluyo diri sa siyudad ng Bacolod, na in spite of the fact na ginapatuman ang ining mga checkpoint, may ginapatay gyapon. No? Sa publiko, in the public's plain view, ginagin ang bala mo kung 29 kigo. 39, Councilor? 39. Grabe. 39 ang igo sa sininga persona. You know, that is beyond atrocious, that is barbaric. Beyond, that is ina-saksak na ginaya kung saan pangalingwahe Action Brian. So, makakulugmat na ini nga mga balita. Aside from checkpoint abi nga hugot, Councilor, or do nga PNP na ton kabalo na sila sa ginahimo nila, ano, Councilor, Bacolod ta medyo sa imo paglantaw, kulang ta sa mga patrol cars to mobilized abi, mag-mobile sila sa tanang nga tinuon. We need ang city to provide patrol cars, Councilor. Well, actually, ni ara kita bago, no? In fairness to the Leonadia Station, may mga pick-up na, no? Natigayon ang pagpagwa sang ako na yung nagbulig man gusto nga mahatagan ng equipo ang kapulis.
diri sa syudad Aha. na may 15 million kita nga augmentation pagi sa mga salakyan, no? And makita nyo naman na subong ang mga strada nga mga Oh, pick up na. pick-ups nga nagapatrol, no? But then again, so far, no, I hope that there is resolution ang ginapangita ang ginasinditan sa atong pamuluyo nga may ara man ng kanib la matakpan or makasuhan sa sini nga mga karumal-dumal nga hinitabo sa atong not just the city but sa atong man kaingon nga mga LGUs di sa Negros. Aha. With this councilor nga mga hitabo abi old labi na gid nga nakamuno kasubong nga daw hindi naging maayo. May plan ka councilor before pa naman ang May 25 nga March 25 nga local campaign abi, may plan ka to invite sa Bacolod City Police Office abi sa inyo sini nga regular session dira councilor to take in a some opinion from PNP or anong gusto nila councilor. Well, actually, ako, personal capacity, no, ang sa akong nga komitiba, wala pa ko ka personally meet, wala pa kami sa istoryanay ni, although kakilala na na kami ni Miguel, kami ni Colonel Martin, wala pa ko officially on my official capacity as councilor and prison order chairman sa Sanggunian Panglungsod, wala pa ko officially meet kay Colonel Martin, no? But then again, ang ako nga gusto nga obrahon nga kung ano ang masuporta sa Sanggunian Panglungsod, paagi sa akong committee, my office is open to the Bacolod City Police Office. No? Kasi napanawagan pa sila, and amo na yung napanawagan sa ating nga kapulisan nga kung anong kinalano nila nga suportalin sa akong nga komitiba sa Sanggunian Panglungsod, my doors are always open. Sige. With that, Councilor, salamat sa mga serbisyo. Maying gabi kag mabuhay kita tanan. God bless, Councilor. Salamat, Action Bayan. Stay safe. And ang isa pa ginatong ginatubang, ang pandemya, ara sa gihapon, Action Bayan. So, maghalong din kita tanan. No? Salamat kag mayong gabi. Mayong gabi, Councilor. Action Firing Line. Bukas, basi naga-monitor da subong aton City Bacolod City Police Office. Bukas ang opisina ni Councilor Al Espino. Whatever man nga gusto nyo hingyoon nga makabulig sa inyo sining ang inyo sining trabaho diri sa Bacolod. Action Firing Line. Alarma kakugmat perti ito nga dinala ni Espino, no? Sa iya lang ko nakabati nga nakabatsyag sang alarma kag kakugmat. Kaya iban interviewon Max Oliver, isolated lang ni kay hindi man involved sa komunidad gid. Sila man lang nagapinatsanay na. Action Firing Line. What if may karon ko ng 37 to kabala nagtinalang tong iba Action Oliver kung may kalaigo gidya at 39. So maybe siguro it's about time na ni siguro katutukan man sa aton sining LGU kung ano ang mabulig man sa LGU sa PNP. Action Firing Line. Ang filing sang cases ang pulisya ma-file giniya kaso, prangkang istorya ma-file gina sila kaso, makakita lang na sila sang gamay nga kwandra buslot kag makita nila nga ikaw gidyang suspect kag ikaw gid naghimo kag pwede ka gid filean kaso, pulis na ma-file gina kaso, amo nang mandate nila mo. Action Firing Line. O galing kun wala ka sang filean kaso, ti alangan mang magpinataka na da sila, hindi man pwede, mausik lang na sila sang tiyempo na kag panahon nila. Ginahimo lang tanan sino mabi kabalokawan si matagan hustisyang kamatayon sa isa ka tawo sa sina nga under sa sina nga police station, dako ina nga accomplishment sang kapulisan mga kakson. Action Firing Line. Oo, galing kay ti amuna, may mga kakulangan. Kung isang pulis gareklamo pa sa pamilya sang biktima, kay wala nagakooperar. Damo man amo wala gakooperar. Labi na gid kun involved sa illegal nga droga. Action Firing Line. Ting iban do gipos-ipos naman lang. Sige na lang. Doa muna abi. La City 26 Action Radio Philippine Standard Time. Action Firing Line. Sige, pagbalik naton karon maka-action tinguhaan tagid nga malabot iya si Attorney Rivo Sorbito maka-action diri sa syudad sa Bacolod. Kag kon malabot naman karon ang Bureau of Fire Protection, ini may connection man sa puwerte nga sinunugay dis Bacolod nga hibi ang simana nga way sang asod-asod nga sunog. Action Firing Line. Pagbalik naton karon dugay pero ginaendorso naton sa inyo maka-action ang Bluterna Plus Herbal Capsule. Ngini dako gid ang bulig sa aton sining kaugalingon. Labi na gid ko nagakuano Aryo hambal sa mga eksperto maka-action ang Bluterna Plus Herbal Capsule. May natural nga paracetamol nga nagatunaw sang plemas kag nagatapna sang iritasyon, pagugbag o pagkatol sang tutunlan kag nagapauntat sang hilanat kag infeksyon sa isa ka tawo mga kaksyon. Kadako gali sang bulig sini. So pangitaan nyo lang sa mga butika ang Bluterna Plus
Si Barbie Tribe naga-monitor, Elizabeth Gamala, thank you gid. Tuto Tatan Araman. Si Barky nagreach siya si Kimpo Yulo kag si Madam Elizabeth Balaka Gamala naga-monitor man. Please greet Elizabeth Liza on her birthday today. Greetings from BCHS Class 74. Thanks a lot. Stay safe. God bless you and more power to arms. Salamat. Joby Bonares, taga-monitor man. Melvin Saludaris Abdo, thank you gid sa Malingin, Bago City. Alex Puentes, may gabi. Si Caitlin Nang. Si Maria Lea Marabailes Banaglorioso sa Camilla, Bacolod South, Tangob. Donna de la Gracia sa Estefania. Si Barke ang balnya, kung ako pahambalon Sir Bry, tani matapos na lang gid ang COVID para matawhay kita. Shout out lang kay Kimpo Yulo. MJS Candido Hildure naga-monitor man sa Sumag, Tuto Tatan. Good evening Sir Bry, ang COVID sige-sige na kay negosyo na matuod may COVID gid man pero ginhimo nila negosyo do tumpak nimo. Si Richie Toribio, good evening, Sumbray Monitor from Barangay Talaptap, La Castillana. Si Julie Militado Patrimonio, good evening, Sumbrayan. Ganubo na subong ang COVID kay may eleksyon na. Pero kabay tuod nagid nga nubo, nagid. Hail na lang ni Lord. Kani man. Diding alohamiento may gabi, Love Castillas, naga-monitor man sa Basak, Himamaylan. Lorna Diligencia, Elmer Tanyo Rigula, Santa Kuling. Lorna, kung hindi maghalong amogin na ang padulungan sang tanan nga pinagusto Action Bry. Correct? Si Elmer Tanyo, healthy pa ya mag mountain bike Action Bry kaso wala mayog nga bike lane diri sa Bacolod, Iloilo ya kanami. May bike lane man tadi, ginhimo lang nga kwan nga ulubrahan ka sa lakyan. Si Christy, pamatsyag ko subong lang na kay lapit na lang eleksyon. After eleksyon, balik naman na. Kag rason tungod naman eleksyon nga nagdamo diri gani subong sa Hong Kong pila ka bulan 0 case pero subong gulpi lang niya pila ka libo-libo pero kabay pa maging totally okay na kabay pa nga back to normal na gid ara ka sa Hong Kong gali ma'am nami tani tawgan ta kada mo mamangkot tada kun kumustang Hong Kong mo no pangitaon ko ni si Ma'am Christy abi no si Chanshai Okiwara bao Good PM Magsumbray, nubo naman ang kaso subong kay lapit na eleksyon. Amo na ginapanubo man naman nila ang kaso sa COVID. Sunod naman na masaka naman ang kaso, into-into lang na sa ilang mga tawo. Mayo pa sagwa sa lain nga bansa, endemic na diya, na sila ya. Kita ya daw hindi sila gusto ibalik sa normal. So sad to, no? Elvira Hilogo naga-monitor man sa Charito Heights, Barangay Granada. Si Mary Jane Irames Araman, Nanyo Lench, Lilia Taton, God bless, Georgia Gargasiran, Ray Flores Barayuga naga-monitor man tamyaw kay Bongbong kag Butsoy nga bisan nga naga-monitor gihapon sa ARB. Okay? Mamilili Oligo sang Bani Cave, Rodel Rojo. Action Bry, ano ang mahambal sang Comelec nga may vote kag re-elect nga posters nga wala pa campaign date ang lokal? Oy gali, di dapit. Di na pwede. Idilaos, good evening Action Bry, are lang kami gihapon Nanay Isabela. Sige. Milili Oligo ginagreet si Madam Vanessa Star kag Doc Matt Mayo or Mayo, Jinky de Lagdon, Noel Amar kag Alex Montesa. Sige. Action J. Basi mamuno mo sa action an, pwede matawgan bat si Sorbito kag iset liwat. Milili Oligo. Okay, sige. Ruchel Fulgencio Susana. Good evening, Sumbray. Gamonitor kami din sa Barangay Pandanon, DSB. Renz Evangelista. Tuto Tatan, Action Bry, isolated case pa ina nga damo na ang ginpatay. Ano na Councilor Victor Espino maghimo-imo pagi may ganban kita. Hindi. Hambal ya gani kay na hindi na ni isolated case. Kakugmat na ganing nabatsyagan niya. Hindi lang nga puro lang politika. Ginahimo nyo dila Councilor.
Ropi Libran, Action Bride, good evening. Monitor ko rin sa imo. Abi ko gid, bala, kamo lang sa Sineco may patong 3 pesos. Ang Nuseco may araman Gali ka. Tiyang bal ko gid kagabi mo. Nga, amo-amo na ni sila tanan nga galaw. Si Virgil Pinda, Action Bride, good evening. Pa-shout out mga Alpinda family sa Sipalay. Gapamati subong via radio. Ay gali, ti karon suliton ko lang niya. God bless lang stay healthy. Sige. Ven Pasbuds, evening Action Bride. Tamyaw ko lang mga paryente ko sa sitio Lunoy, Silay City. Mga Badian Kagrokero family. Sige. Balikan ko karon ang iban. Standby lang kamo da alas 7:33. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Barlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung maposlano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaagay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwag nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon.
Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban na bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon nga ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Good day! Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, kami diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kuna ng mga problema ginatagaan niya sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog gramo diri sa Action si manager suportado din tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Account Tuni. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Tuni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan na makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Tuni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account Tuni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account Tuni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account Tuni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account Tuni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account Tuni. Presyar na tayo! Presyara!
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin pila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.
ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy. Wala kay ginagamat-amat ko man saka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Pagsuwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod, ang Mang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas ng panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang Aksyon Brian Warden, Aksyon Firing Line. Good evening, Action Brian. May ilang pagpamati dira kay Ana Marilina kag sa iyabana sa Kumaliskis DSB, ano? Kag belated happy birthday sa akon bana nga si Totong Florentino from Dorina sang Binalbagan. Salamat gid, no? Sige, ang mga Olpinda family naga-monitor man subong sa may Sipalay mga kaaksyon, ano? Ginagreet sila ni Nanay Virgie Olpinda sang Celine Homes, no? Sige, ara na subong. Sige, check na ton mga kaaksyon, naligid lang. Antes na ni basahon ang iba naton nga mga mensahe mga kaaksyon. Ara na sa linya. Okay. May flash report na patrol naton. Ang flash report action day sa Lasal dulong sa aton sa D3 Bayo. Duga nga proteksyon sa kaugalingon. Action day may gabi. Action Bri, live kita subaw nag-report rin sa may bahin sang Dalan Araneta sa may tubangan sang Gaisano City sa vehicular accident ang nagluntad. Subong nga gabi action na Brian, wala gid lamang dugay. Involvado sa sining aksidente ang duha ka mga motorsiklo kag isa ka pick-up action Brian. So tatlo initanan ka mga salakyan ang involved sining vehicular accident. Ang storya sining action Bri based man sa mga initial information nga nakuha din naton sa palibot, no? Ining isa ka motorsiklo ginamaneho ni Action Bright sa isa ka empleyado sa Gaisano City nga halin ni Action Bright diri sa may Gaisano kag patabok na balakontanay diri sa may Grand Regal Hotel. Mayari diri sa ka pulo Action Bright kay dira siya magkadto kuntanay nga direksyon. Samtang ang isa ka motorsiklo halin naman sa south going downtown or south to north nga direksyon. Allegedly, duwa diri action right ka mga babae ang sakay sa sining motorsiklo and then diri sa tungasang dalan sang sila nga duwa ang nagbungguanay action Brian. Ining duwa ka mga babae action Brian natumba ini sila pero according diri sa mga information sa mga tawo nga ari diri sa lugar sa insidente, ang isa diri action right ka babae samtang natumba malugpindog kuntani isang nalapakan ang iya nga kamot sang isa diri ka pick up nga naglabay man. Pick up nga pula action Brian traveling from north to south naman nga direksyon. Sa nakita din naton sa lifeline sa Bacolod City RMO nga ambulance action Brian, conscious man ining duwa ka mga sakay sa isa ka motorsiklo nga mga babae action Brian kag mayara man sila sa mga helmet according diri sa aton sini nga kapulisan from Police Station number 8 action Brian, no? So sa sininga mga tinion ongoing pa ang pagkuha sa details sining investigador sa Police Station number 8 action Brian para sa dugang nga pangusisa. Sir, pero lang dito nga statement. Yes, action Brian. Ang pick up ara man lang, no? Ang pick-up action Brian ali diri sa tubangan sa Gaisano City naga-hazard, no? Kaya dugay check naton kung ang driver ali pa diri sa area. Pero ari ang isa action Brian sa involved driver isang motorsiklo gitawag siya sang investigador sa Police Station number 8. Actually okay action Brian ang empleyado sa Gaisano City wala man siya na wala okay man nga singa pamatsagan kag subong sa ginakuhaan siya sang detalye, no? Sang investigador sa Police Station number 8.
Ang pick-up, ari diri sa higad, try nato ni check diri si sir, pero mayara pa siya sang may ginaistorya sa telepono. Isa ini ka pula nga pick-up, Action Brian. Pagti, aksidente nga ginatawag, no? Check din natin si ma'am. Ma'am, may gabi ma'am. Sa Action Radio, pwede ka mga statement, isang gamay lang ma'am. Kung ano, Hindi ko pa, naglabay, malaki kami daon. gani. So, din ka mga ma'am from north to south in direction. Aling kami sa Fatima. Oo. Nagsimba kami, aling kami sa Fatima. And, Tapos, may pag-abot na namon, no? Nagasunod kami sa nang dako lang na tangker. Tapos, wala kami kami nga naman nagbungguanay na dayan. Tapos naglabay lang kami, tapos ang babae na nang natumba na sa kuno. Pagtumba yan, nakibot ko yan, may naglagpak sa sarakyan. Pero amo niya, right, di kami yan, naghagi lang kami yan. pero din siya kang naigo, ma'am. Iya ka mo? Or, Ikamot ka kuno, pura ko yung kabalo na. Lapak po, hindi naman tulupandan. Amulan ko na yun, patsagaan ko may naglagpak sa salakyan. pati ito nagganis sa paguma. Ang butin doon, di ko na, Siya man lang? Hindi ka magaling ka barangay, ma'am. barangay 30. 30, kapulit ako mo tani. Oo, dire kami kapulitan. Bali ang direct no from Fatima. Fatima, Patingkang Airport. Okay. Action Brian, ang matawag si ma'am, no, isa din siya sa mga sakay sa pick-up pati nakibot sila. Nga going sila kung dali sa south na direction sang amo to, no, may allegedly nalapakan. Pero muna sa check natin sa kapulisan sa police station number 8. Kung nugit ang natapo earlier action, Brian. Pero sa pag-check natin kay nasa ambulance ang Bacolod CDRR mo Action Brian, conscious to ang babae. Pero ano si sir, ano kayo na ang experience sa isang naglabay lang kamo di and then may involved ka duwa ka mga motorcycle na aksidente? Nagalabay man lang ko di kay nay ko kay perti mading traffic sa kilid sa may Consaguesano City dio. Iway man ko yan kwantid nga nakita ko nga may motor nga nagkuan na. Iway pa kabaloy nga gulpi lumagpak lang ang kilid ko ya. Gali na tumba ang bayi. Ano disgrasya, ti pagkatumbay napaklino ko na yon. Lumagpak gulpi mo. Motong ko nila nga kung nakarikta ko na ipito pa yung ulo kabayi. Kaya motong bahay gali waay nang guro galingin pa to yung ulo. Siway Manila gin ko kaptan ko na no tinatumba sa pick-up ko ya kundi ko yung lalaskaran pa oo. Ay ka motor, nakita mo kayo naman. Hindi uli lang ko nakalabay kay ginahusgar man sila kagina sa mga pulis da. Nagalabay kay perting traffic. Mo lang to golpe lumagpak lang yung kilid ang pick-up ko. Kaya aray man kubi sa kilid nila na yun mo. So, hindi siya naiko, sir. So, ay ko kuan kay ang nakita ko lang to at tutubong sa ambulansya. Ito ginabulong man tong iya ulo. Uy. Kay guro nakaigo gurong ulo ito sa asfalto guro ho. Sige nabulong to subong ulo ya. Galing sa ila statement ya nga ang kamot na ipit to. May ipit ang gani. Amo man gani sa naggawa di earlier nga mga statement nga legit pinaipit ko no. Amo gani kasi ko na naman. Tayo ginalungan nila ya tali ang nadisgrasya. To hindi kay sa akin. Mali wala pagka-aksidente pero wala sila doon wala nagpangon sa dayon. Doy lang ko katadong nga pan sa ila. Pero hinay lang imo yung kapatagan. Oo, hinay man lang. Ano galing nga lang to, sir? Siyempre, Dilostani. Ano nga lang niyo, ma'am? Mario de los Panis. Mario, from Barangay Barangay 25. 25. Sige, Action Bray. So far, wala pa din natin ang final investigation sa investigador sa police station number 8 kung ano ini ang mangin matabo Action Brian. Pero si Sir Aredo, cooperative man siya sa police station number 8 Action Brian sa sining investigation. Kag later on, i-update na nato ng pinaka-latest nga medical bulletin sining duwa allegedly ka mga babae na sakay sa motorsiklo nga man sila ang involved man sa accident Action Brian nakita na pagkuha sila sining mga ngalan kag address sa flash report pang patrol rekta diri sa may dala na Raneta sa may tubangan sa Gaisano City Mall ang ka-action nyo Action Dale Salazar mga ka-action sabihin ko man sa Pinasa labuton ka sa ang balita pag serbisyo sama-sama tayo Pilipino una sa balita una sa action sa Bacolod Action Rally. Salamat Action Dale. Flash report dalawang sa aton sa D3 Bayo. Dugang nga proteksyon sa kaugalingon mga kaaksyon. Anong daligid lang
Dula din nga kon yung kon niya ho. Ari siya ho diri kita. Balance this action firing line. Action firing line. Kompletohon na karon sa patrol maka-aksyon ang ining aksidente nga nagluntad sinigid lamang. Action firing line. Sige, aksyonan paki-check abe kung available na ang aton sining interview kay basahon ko niyan ayo. Good evening, Sumbray. Monitor lang kami diya. Tamyaw ko lang Brillantes family sa ilan ni Lola Consing, Dorias, si Tintin ni Galia sa Purok Marang, Barangay Mandalagan. Sige. Dali gid lang. Good evening, Sumbray. Si Richie Toribio, monitor from Barangay Talaptap, La Castillana, pa shout out man family Toribio. Always ka monitor, salamat gina na. Action Bray, ilalang na pasuni kay pakadto sa eleksyon pagkatapos na balik naman ta sa COVID tapos ang eleksyon. Mo tani ibalik nila sa normal kay kapigado. Gid kami nga mga senior. Kita mo lang na. No? Anyways, naligid lang alas 7:58 na. Online sa firing line. Ari sa aton sini mga kaksyon ang Bacolod City Fire Marshal sa aton sini Bureau of Fire Protection si Sir Rodel Ligaspi. Sir, may gabi na sa imo. Welcome to Action Radio Bacolod. Action Brian Morden kini. Mayong gabi Action Brian kaga mayong gabi man sa tanan katag palamati sa Action Radio Bacolod. Salamat gid sa time, sir. Boss ini nga mga do pila ka semana, sir, do may sunod-sunod sir nga mga sunog nga nagluntad diri sa Bacolod, may ara pa sa mga false alarm kung kaisa. Sir, kumusta subong sir ang data sang BFP kung sunog ang paghahambalan? May ara kita sang worst nga naka-record sir sa nga mga binulan. So far sining imbukada sang tuig no dito gata kira dayon sang isa ka as far as I can remember isa ka industrial fire dito sa Mandalagan. Kaya ang outcome sa to is totally damaged gid no ang structure no kaya ang aton lang dito nga siguro din pasalamatan isa nga wala sang nautas ng kabuhi no despite nga dako siya nga klase sang sunog kag may kabudlayan ang aton nga mga katapos ang Bureau of Fire pati man ang mga volunteer brigades naton tungod nga sang nagluntad nga dako kag ang aso no ang aso ang masakit sa ilong kag kabudlay penetrate ang area. So despite of that natigayon man naton nga ma-contain ang sunog kag way naman naglapta sa ibang pang parte sa mga struktura nga katupad katong nasunog nga building. Sir, so far may ara kita karon no sang sa among tagbulubanta no. This is not an exact data pero sang January may ara kita sang nagluntad no nga mga napulo siguro ka fire call naton no. Grabe no. Kag isa na atong na-mention ko kaina ang isa ka dako nga sunog kag as of February 19 no may sa pagtanaw ko kaina sang data namon may ara man kita sa nga siyam ka sunog nga nagluntad na no since February 1 to February 19. So ini siguro maghatag sa aton sang dugang nga awareness no kag pagpangandam on the part sang aton nga community kay ti kabalo naman kita nga approaching na ang summer time naman no by next month amo naman inang selebrasyon naton sa Fire Prevention Month. So despite sang aton nga nahambal na nga selebrasyon ang kampanya sang Bureau of Fire Protection is throughout the year man ini no wala ini nagauntat sa pagpahanumdom sa paghatag sang pagpahibalo sa aton nga pumuluyo nga kubrahon gid naton ang kanan naton nga pwedeng himuon ilagi na gid sa aton sulod sa aton nga panibalay kag subong man mangin aware kita kag mangin conscious no sa mga bagay kag butang masami ginatunaan sang sunog. So based man sa amon nga experience kag sa amon man nga field of work no may ara sa mga factor actually kung nga nagaluntad ini nga sunog no so isa na dira ang ginakabig naton nga carelessness siguro no or nga sa diin kung kaisa nagakalipat kita
no, sa simple lang sa sunod ng palimalay kung magluto kita, kinanglan aton gid ini nga intindiho, no, hindi naton bayaan or hindi kita mag-ubra sang lain nga bagay nga may ara kita sa ongoing nga ginaluto, no, kay kung isa tungod sinang kapabayaan nga gamay magadulot ini sang dako nga kahalitan kung masunog ang aton nga kusina kag aton bugos nga balay, no. Pero mostly, yes sir, go ahead sir. Mostly sir, ano gid sir ang ginatudaan permis ang sunog? Sir, na-mention mo na to luto, next ano pa gid sir ang iban? Yes, oo. Ang akon nga gusto ipalabot ining aton human factor. Aha. Kung kaisa mo na nga kaisa tungod sang aton carelessness, no. Ikaduha siguro tungod man sang kung kaisa may negligence man sa aton part nga abi naton okay lang, abi naton pwede lang, no, o abi naton na it's not a big deal, no, just like kun sa aton mga pamalay sa especially sa mga far-flung areas man at sa aton mga kabaranggayan nga kung kaisa may masami bala matabo bala nga mag-run out o kung kaisa ang aton nga means which abi for example ang fuse niya mag-bar siya or maguba, no. So tungod nga malayo, tungod nga hindi kita gilayon maka-ilisin na on kaisa gina butangan naton sang jumper, no. In which nga gusto naton nga magsiga balik ang aton nga kuryente or aton nga suga sa aton panimalay, pero hindi kita aware nga mahimo ini halinan sang sunog, no. Tungod sina nga bagay, example, no, or sa aton man for example sa mga wala sang kuryente, ang mga kandila naton nga ginagamit, dapat aware kita, no, nga ini nga mga butang makahimo nga makasagi ini sa mga especially sa mga light materials, combustible materials nga ara sa tupad niya. Halimbawa lang sa mga kortina, no, o kon sa mga butang nga ara dira sa tupad nga mahimo tumbahan sang kandila kag gradually magamakot ini kag magtuga man sang sunog, no. So awareness, no, sa aton nga pagpangginawi sa aton sa sulod sa aton panimalay, kag kung mahimo istoryahan naton sa aton nga sulod sa panimalay sa aton pamilya ng mga butang, no, nga makabulig gid, no, especially lang siguro ang aton nga hotline number sa Bureau of Fire Protection, no. Kinahanglan nga hindi lang ang aton nga barangay hall or ang aton nga ahensya sa mga gobyerno o opisina ang may-ara ini, no, mahimo gid nga maging part ini sa aton preparedness, no. So amon gid na kampanya pero nga may-ara gid kita dapat ang hotline number. So tatlo man lang ang hotline number nga ginagamit naton sa Bureau of Fire. Sa aton may duwa kita dira ka telepono, ang 434-5022 kag 434-5023. No, kog para madali sa subong panahon kay halos may ara man kita sa cellphone, pwede gid kita sini makagamit, no. May ara kami dira hotline number 0921-341-7002. Pero amon ang ginapangabay kay ginapangayo nga kabay ang ini nga mga hotline numbers hindi lang naton pag gamito, no, sa hindi maayo nga butang, no, nga trip lang bla kay makaluluoy man kung matimingan naton nga magluntad ang matudtod na sunog, kag gintawgan niyo kami kag wala man lang gali, no, sang kumbaga prangko lang, no. So hindi naton dapat imuon ina tungod nga basi maging dako pa ang epekto sini kung matabuan, no, kag matimingan nga amo sina ang matabo. Sir, Legazpi, sir. Yes, go ahead, sir. Sige. Siguro isa man kabagay, no, ang aton man siguro nga pagpreparar man sa aton sa sulod sang balay, no. Kaya siling ko na kaina tong carelessness naton nga isa factor ina ang aton negligence, no. Kag ikatatlo siguro ang ignorance naton on what to do in the event of fire, no. Kinahanglan ni ara kita sang mahibaluan bisan basic lang, no. Kinahanglan naton nga i-train siguro ang aton nga pamilya, no, sa aton tagsa-tagsa ka panimalay kiti ang sunog wala man naton ini mahibaluan, no, kung sa ano oras siya mag-aabot, no? Especially bala kung night time, no. So kita kabalo man kita kung ano ang nagkalain-laing na bahin nga dapat agihan naton sa aton panimalay, no, ang aton nga mga pertahan,
ang aton nga mga bintana. So ang Bureau of Fire nagakampanya gid kung nagatudlo man nga dapat i-drill nato ng aton nga pamilya, no, bisan pang aton nga mga kabataan kung alam himuon in the event na may emergency sa sulod ng panibala, especially kung may sunog, no. Kaya ang aton diri nga goal or objectives na makagawa ang tanan, no, sa balay, no, kaya wala namon gina-encourage nga kung may magluntad ng sunog, kung may importante nga bagay nga nalipatan, Balikon pa. kung mahimo, hindi na lang kita magbalik pa, no? Correct. Kaya mas bilidhon ang kabuhi ng tao sang sa nabili naton nga bagay sa sulod ng balay, no? So isa na ina sang nagligad lang to naton nga sunog dito sa bata. Kaya kita dito sang hingagaw man, no, sang katapos ang aton nga special rescue unit, no, nga giningagaw man namon na sulod, no, liwat nga despite malbako pang kalayo kay may ara kita sang allege nga may nagbalik, no. Then nagpasalamat man kita kay nakagawa man dali sa other way, no? So isa mga kabudlayan ni Bureau of Fire kung kaisa, sila din nagid kon ang area is kunita, no, or matipid ang mga dalanon, kag especially kung during nga matabo nga insidente is gabi, no. So salamat kita kay wala man kang injury, kag ang atong insidente natabo adlaw, no. Kay makita na tong palibot, no, kag mahapos naton nga i-control ang kalayo. Sir, diri sa Bacolod, sir, may ara kita, sir, na identified na nga lugar na if in case gid man may ara sang sunog, medyo may kabudlayan sa bahin ninyo, sir. May mga lugar kita na identified. So far ini nga tuig, no, amo na siya nga ginaistoryahan, kag although nga atong mga nag-previous year, no, sa experience atong natabo naton lang sunog to sa Singkang, atong damo to siya sobra 60 kabalay to siya masunog. Ining mga fire prone areas nato, no, amo ini ang man nga ginabisitahan naton during sa aton upland ligtas na pamayanan on the road, no, especially kiti nag-pandemic, medyo naging limited man ang aton activity, no, sa aton komunidad, no. Sa una nag-actual kita isa subong ginapaagi na lang namon sa pagpalibot ng amon nga fire truck, no, fire truck visibility. Balikan tabi si Sir Legaspi na utod kita mga aksyon. Firing line. Mining information para sa aton diri sa Bacolod nga probinsya sang Negros Occidental, ano. May mga factor siya nga gin-mention kay ina nga amo to dapat ang paghimuon pa. Action firing line. Sir, pasensya gid na utod kita. Balik sa imo, sir. Okay, sir. Okay. So amo na sa siguro, sir, padayon ina nga kampanya sa aton Bureau of Fire Protection, inang hambal naton nga uplan ligtas na pamayanan, kag uplan na kaisa, no, sa ini naman niya paagi sa aton mga business establishments diri sa Bacolod nga ginakabig nato na mga partners nato, no, partners naton sa pagbulig kay Bureau of Fire sa pagpalapnag man sang awareness fire safety and prevention awareness naton diri sa siyudad sang Bacolod. Ang kung isa may ara kita, sir, gina sa wide, no, sa sunog nga area may mga nagaagaw sang host bala, sir, nga dapat hindi nila napagahimuon, sir, no, kakatabo man gyapon, sir. Yes, oo. Kami na sa akong pag-obserbar atong sang last natin nga sunog, nakita naton ang siguro tungod man sang katuyuan, no, sang aton pumuluyo nga magbulig, no, pero tagaan naton sang chance ang aton nga katapos sa aton Bureau of Fire Protection nga obrahon nila ang ilang trabaho kay kung ara ka mo dira, kag ara ka mo sa area, no, kag naga-set up kami sa amon nga mga aparatos, ang amon nga fire trucks, no, ginabutang namon sa strategic area, kag subungan ang mga host namon nga dapat nga diin na siya magapadulong nga makontain namon dapat ang kalayo sa gilayon. So nagapangabay kami tani nga mabulig kita pero hindi kita magpangagaw, no, sang mga gamit naton sa Bureau of Fire kasi naga-create ini sang delay. Kung kaisa is ang aton nga katuyuan nga mapadali naton ang aton nga operation, no, nagahatag pa din sa kabudlayan man nga dugang kay Bureau of Fire, no. So nagapasalamat kita sa pumuluyo, no, nga
ara sila, no, pero kung tani man ihatag nila, itugyan nila kay Bureau of Fire nga magtrabaho, no, para nga at least maging smooth ang operation nato, no, during the firefighting operation. Lastly na lang ni sir, nagligad to doga reklamo ka sir sa mga salakyan dis Bacolod nga wala naga pinahigan bisan naga inuwang ng bombero, sir. Pwede ta masulit subong nga gabi, sir. So, yes, may ara kita, as per observation, no, may ara din man kita kung kaisa. That's why gani ang amo na da nga fire trucks naton, gin-improve namon na ang iyang busina, no, kaysa una napera namon medyo gamay gina ang iyang tunog ang kon imo siya magbusina ka, no. So bisan despite nga nagawangwang kita kung kaisa, may ara gid na pangilan-ilan sa ilang hindi dayon maka pahigad bala. So amo man ang amon man nga ginaayo tani. Ara man ang mga katapo naton kag isang aton nga PNP kag ang bitaw naton nga nagabulig sa aton. Pero kung kaisa may ara gid mga portion gid nga, no, nga kung kaisa maalang-alang kita, no. So kung tani ayo namon para nga malikawan naton ang madisgrasya kami sa dalanon kamuman, no, kasi siyempre emergency nga aton pagkakatuan, no, nagapangabay kami tani nga mag-cooperar na lang, no, kasi para man sa kayuhan sa tanan nga kung mabatian nila nga nagawangwang ang aton nga fire trucks kag ang aton mga ambulances, no, pakadto dito sa ginarespondihan naton, tani magkusa na lang sila nga magpahigad, no, kay para nga walikawan naton ang disgrasya, no. Why na sir Kwan? Why na sang kaso nga tubangon ang tag-iya sila nga salakyan kung daw makit-an ta mas naghatag kabudlay sa inyo, sir? So far, kung may matabo din man nga disgrasya, no, ang intervention sa ating kapulisan, no. So gina-imbestigahan man ina, no, kung ano gid ang plastada, no. But so far sa amon niya kay kung kaisa may ara din man na, no, di sa akon man di experience bilang city fire marshal sa pila na kasyudad. May ara din man sa mga hitabo nga amo sina, no, pero kung makita namon nga during the pollution gamay man lang kag okay man lang kag may hiling nga gawon kami nga dapat respondihan kadto lang gid kami sa fire scene gihapon, and then pagbalik na lang ginatubang namon kung ano ang amon responsibilidad, no, sa natabo. So hindi man ahungod ako sa aton nga mga driver, kundi kung kaysa amo lang gid sina, no, maalangan lang gid kita tungod sa sang traffic flow, no, kay sa tindi taman manigar nga may mga time gid man nga madamo gid man sang salakyan sa mga dalanon, no. So amo lang man ang isa sa kabudlayan, no. That's why nga ginapaandaman man namon amon mga driver, no, nga caution driving din, no, bisan pang kadto kita sa sunog dapat mag-doble pangandam gid kita kasi siyempre ang aton nga pigkaron safety first, no, paano kita makabulig kung kita mismo madisgrasya na along the way. With that, Sir Legaspi, salamat gid sa mga time, salamat sa serbisyo mo tonight diri sa Action Radio Bacolod. Stay safe ka, God bless aton, sir. Salamat man Action Brian kag mayong gabi sa tanan. Action Firing Line. Okay, at least may ara kita sa initial nga prevention sa mga utod na antes pa naman magluntad ang mga sunog, no, sa aton sinitag sa tagsa ka mga puluyan. Kung isa aton may galuto nga luto ka tapos magwa kay imuya kay machismis ka pa pagbalik mo ga silaob ng kalayo mo. Kung isa may brown out gabakal kita kandila dira or may kinki kita dira, kung isa ga kalipatan man nga may ara sang kortina gali sa pertahan kag bintana, kag pinakalala gid diri ang kalabanan ay mga short circuit maka-action sang linya sang kuryente. Action Firing Line. Mga tapping, mga kinawatay kuryente bla. Ang iban dira mga daan nga linya sang kuryente nga naga-i-grab na kon mabagnos ang hangin nga naga-igot-igot na bla. Action Firing Line. So dapat i-monitor nyo dira mismo sa sulod ninyo puloy-an mga kaksyon. Action Firing Line. May hangyo man to siya sa mga utod nga hindi magpangagaw kahos kay mas may ideya sila ikumpara sa aton nga mga sibilyan. Pero mga sibilyan hindi ba naton sila mabasol kay like for example imo na balay na sunog da gusto mo gyud maunang balay mo tani piswet ka tubig mo. Action Firing Line. Inintindihanay na lang pero hindi ko yan nanamian niya ining mga salakyan sa highway nga daw hindi magpahigad bisa naga-inuwang ng bombero kag naga-busina na daw gusto mo pa yaboyayawon sila yung mga driver hasta magpahigad sila. Action Firing Line.
Abot ano ning ilaya nga utok bla. Once nga makabati kang gauwang gani, emergency na na. Magluwas lang mag-uwang karbaw da tilain naman iya gutom lang na iya. Action firing line. Mabalaan mong uwang sang bombero kag sang pulis kag sang ambulance mo. Kung ikaw ang wais nga driver kag dugay ka nga drive, mabalaan mo na. Pero diin nanda nga tatlo nga nagauwang, dapat maulbalikid kagid nga magpahigad bang iban kung kisa makadlaw-kadlaw pa. Action firing line. Plus 8:18 na Action Radio, Philippine Standard Time. Mga kaksyon, pagbalik na ton dungagan tang balita sa aton sini nga pagpangalagad. Pero ariyo ang DTX 500 capsule. The Candidates Forum. Lang kay okay, si Melvin Piniafiel, salamat. Merly Gonzaga, thank you and God bless. May gabi man sa kay Otay Benedicto. Tamyaw lang, pumuloyo sa Barangay San Jose upod kay Grazel Palabrica, madamo gid ka salamat. Sige, si Jema Kaliso nagamonitor man sa Barangay Singkang Airport. Tihog lang ko Tamyaw Family Kaliso. Salamat gid. Okay, sige. Thank you gid. Balikan tang iban karon alas 8:19. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management.
Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Good day! Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical
Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema, ginatagaan niya gid sang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog dramo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala ikang napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Account Tuni. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Tuni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Tuni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account Tuni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account Tuni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account Tuni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Manging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account Tuni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account Tuni. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll para malikawan ang sunog. Nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by... May gabi man dagali ka Attorney Jan Urulaho. Naka-text diri sa aton while travel going to Bacolod, naga-monitor sa iya sining nga salakyan. Wow, may nga paglagaw-lagaw Attorney John Orola, mga kaksyon. Action Firing Line. Sige sir, ang gapamatay Birdugo na ni Duterte. Kung wala si Duterte, wala riding in tandem kag Birdugo. Action Firing Line. Pwerte pa gino. Wait taga, Andrea, sinong ara day, action an, si Tito Dale, ati sige. Ma-flash siya, ma-flash,
Ay, hindi. Okay, sige. Lagyan action deal. Dilangin lang ha. Yung gabi action Briley, hog tamyaw sang mga miga ko, Rosemary, Wansina, Rosemary de la Torre, Clarivic, Alon, Joy, Dandoy, Dimpol, Aringen. Sa tanan nga nagapamati nga nagapanamyaw si Duray Villanueva sa Udyong, La Castillana. Sige, salamat. Gid, ano? Evening, sir, pamati. Kibidi sa sitio Dulom, Barangay San Miguel. Great ko lang papa ko nga gapamati man sa bago si Nestor Santuyo. O, si Daisy niya. Action na Bri, monitor lang kami always. Barangay Mansablay, Isabela, no? Family Istik Kuning, Clarian, Andrico, Puhas, salamat. Sige, las 8:33. Action firing line. Si Madam Liberty Beniten Ubaldo, araman ganay monitor sa It's Homes Forum, Barangay Mansilingan. Thank you gid sa pag-monitor. Kung ko na section Dale, kay may party ini nga balita sa mga mando sa DLJ bla nga hindi na pwede ka babiligya sang bulong over the counter ang mga tiyanggi kag sari-sari store. Instead magkuha sila sang FDA iyang authority, mga kakson. Action firing line. We don't know kung anong report from Bacolod City Police Office regarding siya, no? Patuloy kayong nakikinig sa Action Radyo. Action Radyo. Action din, may gabi. Action Bray, sa tion nga magwa ng memorandum sang DILG nga karon ginaulat man sang Bacolod City Police Office. Ginpahayag diri ni Lieutenant Colonel Sherlock Cabanang spokesman sang BCPO nga posible action Bray yes ginalantaw nga mag-assist lamang ang Philippine National Police sa DILG Bacolod nga muni ang manguna sa pagpatuman action Bray ang sa unauthorized nga pagbaligya sang bulong sa mga sari-sari store action Brian. Pero according diri kay Sir Gabana, ang panugyan ni action Bray sa mga negosyante dira nga nagabaligya sang bulong nga samtang wala pa ang memorandum sang DILG, mas mayo nga subong pa lang untato na nila ang pagbaligya action Brian sining mga bulong no based on sa mga pronouncement ni DILG Secretary Eduardo Anyo action Brian. So meaning magpanakop si Action Deal si FDA gijagali ang pulisya maupod lang damo sina. Yes, dahil DILG action Brian and then mag-assist ang Philippine National Police like BCPO once nga mag-operate sila action Brian. Pero kung madumduman may mga latest nga pronouncement nga bisan sari-sari for action Brian according kay Sir Anyo sa National, pwede silang mag-apply for authorization sa FDA para makabaligya sang over-the-counter nga mga bulong action Brian. Korte, man do naluoy ako sa mga sari-sari store yes, kaya mag-process ka action sa authorization. Pagbasa ko sa balita, 1,000 pesos nga pagabayaran ang validity good for 1 year and then kada tuig mag-renew ka naman nga mag-renew and then another payment action Brian. Kaka reaction day lo, lawig-lawig pa man oras ta, no? Like for example, kung may tiyanggi ko, ma-process ko sa FDA. So after that, gaan ko na authority. So paano ma-sure ni FDA kay may authority na ko nga baligya ko to hindi fake kag urig action deal o kon hindi expired, i-monitor ko nila kada bulan action deal? Amo na action Bray ang challenge sa aton piling mga otoridad kung alugid ang strict implementation ang enforcement sa ginasining policy nga ginatuso action Brian. Kaya may encourage nila kung may mo dito alidya sa mga kilalang mga butika or mga pharmacy magabakal action Brian para masiguro nga authentic kag original. Tidra ya pabor ko na action deal ya nga hindi kita magbakal kay kabalo kami nakitaan mo action deal nga balang kita mo nang daw nigo na, no? Dira ginalatag lang na mo ka ginalibod-libod. Tiiling ko daw ang bulong wala niya ginalibod. Yan dapat over the counter ginibaklon mo. Inaguro daw hindi kita magbakal da. Si Tiangge, may authority man o kunwa ay, diragin man na siya kabakal ya sa drugstore action deal. Din pa man siya mabakal abi, kaya dira man ang otoridad, ged. Yes, action Brian. Kay tikon bukid-bukid kaya nga mga lugar ti bulubudlay gid action Brian. Budlay gid. Kay tikon FDA kaya kadto ka sa bukid o kadto ka tos kan landog. So hindi mapatihan action Brian. Depende na kung ano mangin tikang kagila sining campaign regarding sining unauthorized sa pagbaligya sang mga bulong. Aring tingog ni Lieutenant Colonel Sherlock Cabana ang spokesman sang BCPO. Wala pa sir. So ulat man kami kung may gid man.
makulat man kami sang implementing rules and regulations in relation dira. Okay, so as of now, hindi pa maka-operate. Hindi pa. Hindi man kami nakamba nga kami lang ma-operate kaya ang makuha man namon niya gapon as ma-assist lang man kami sa ila. Okay. So, ang sir supposed to be ang DILG Bacolod? Oo. Nga hindi nagkuhan sa mga gulong eh. Kaya itro na sa kuan barangay nga amo ang kuan sa mga respective store owners. Ete kung sa kumpan sa ila area of jurisdiction. Action Bray, si Sir Gabana sang Bacolod City Police Office. Kag tiyan mo na Action Bray, basi may mga negosyante nga willing man nga mag-comply sa authorization nga pangayoon sa Food and Drug Administration. Ang pag-comply Action Dale, hapos la na iya, kiti mabayad ka malang mo, na? Tapos may mga barangay certificate mala ng pangayoon da. Ang akon pamangkot suliton ko lang. Tapos nga ma-comply ko na, may permit na ko, may authorization na ko, pwede na ko kabaligya. Sigurado sa FDA nga gibaligya ko da urig kag safe. Amo man lang yapon sulit ko lang Daw ka si Kwawi giba sa sitwasyon Action Del kung dino ba to mga gagmay katama kag atong balang mga kaluluoy damo sa sagi ka ipit sini. Amo ta siyang Brian mention Sir Gabana nga hulatan nila ang internal rules and regulation ang IRR but implementing rather implementing rules and regulations or IRR sang sining policy kay Durand Action Bray ang kaundan kung paano nila i-implementa ang ining polisa sa masunod nga mga inadlaw. Pero dapat si LGU may ordinance pa Action Del nga lokal mo. Yes, gani Action Brian depende na no kay that because nga ni kadrang committee chair sang Committee on Health ikaw man ma-offer kay anyone Action Bray nga interesado nga mag-offer sini pwede gid pero sa may City Council. Pero so far wala pa man Action Bray sang may mga plano ining mga konsehal nga sila willing mag-offer especially nga DILG na Action Bray naghalin ang ini nga pangabay. Way man na guro pilitay halin sa DILG nga ikaw konsilor, ikaw gidya mo obra sina way man guro Action Del no? Yes, Action Bray kay may ara sang mga kisami mga councilors nga do against Action Bray sila sini nga mga panindugan o galing bisan no mudala ka against kun ang majority nagapabor pero di ka man Japon. Pagintindi ko sa Bacolod may isa councilor di nga nagpagwa na statement nga against sa sinimo. Galing kay hindi ko lang siya malambot Action Del. Yes, Action Bray. Sige. Balita gikan sa patrol ang ka-action nyo, Action Dale sa Lazar mga ka-action sa din ka man sa Pinas, labuton ka sa ngaong balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Kung kisa ang gobyerno do makapamuyayaw man kasi Action Day, Action Oliver na. Action Firing Line. Actually may Republic Act din basa ko to kagabi. Ang Republic Act gahambal nga mo sini. Nga dapat ang may otoridad gid lang nga magbaligya sang bulong Action Oliver si pharmacy gid lamang. Nabasa ko na sa Section 30 sang Republic Act 10 blah blah blah. Ining mga gagmay nga mga tiyanggi din sila kabakalhaw sa drug sa sa construction supply. Action Firing Line. Sa drugstore man ginabakal. Way man isla ga produce ila ko galingon da nga bulong magluwas lang kun lana-lana. Action Firing Line. Sa Action Oliver may tiyanggi ni mamaligya to sa sang Bayo GC kag Bayo Flooding nga bakalaw. Sa drugstore mangyapon si meaning authority mangyapon ang inbaklan mo. Action Firing Line. Kag si drugstore I am sure nga di man na magbaligya sang fake da. Kiti madisgrasya man na sila. Sige lang, kiti may amo mala ng palayag sang DILG at tumanon tasla. Pero kabay pa next time huna-hunaon nyo man. Nga hindi gin man gali mandatory ni ang paghatag Action Oliver sang paghatag sang mando nga si Tianggi magpa kuha sang authority from FDA. Ang Republic Act ang basihan lang nila nga dapat sa drugstore kag gidya mabakal, hindi sa Tianggi. Di ba may lusot kita? Action Firing Line. Amo na ng Republic Act nga nabutang nga ang drugstore may ara sang poder magbaligya sang bulong. Pero wala sang Republic Act nga nagagovern dira kag nagamando sa mga Tianggi nga magkuha gid kamo sang FDA. Unless kon si LGU may ordinance na nga ipapagwa pila ka adlaw kon may ara sang councilor nga mag-author sina. Galing I doubt kung may councilor nga mag-author sina kay madulaan kag gidya buto. Action Firing Line.
Una-una, nimbuto Simon taga Tiangge. Ikadua, manug bakal bulong. Pinakasimple nga himplo suliton ko, nga ginasulit ko na nga pro people, kuya. Naluoy kitas tao. Kuya, to ka to sa putok-putukan sang kanlandog, na magsakit ulo mo, mabakal kay Bayo GC, kiti way to ya drugstore sa ila, way man to Tiangge, Bligya, ano mapamursya ka pa? Action firing line. Sulit ko lang na kay basi makalabot manibla sa igtalopangod sa DLG ka makahuna-huna man sa tuod man, no? Mailan yung taga DLG kay sa syudad lang kay Star, ibang tupad para gros butika gani. Action firing line. Na, di ko na to kados kanlandog. Ato kas kando ni, kundi nga kabukiran. Nano nga sitwasyon at way, ga-implementar man tatod sining mga layi, pero itagad huna-una kung anong epekto sa aton sining nga pumuluyo mga kaksyon. Action firing line. Action by mahatag ang FDA sang license sa mga Tiangge, dira pa lang may violation ng FDA. Sa nabalaan ko baligya bulong kun waay pharmacy ginapabudlayan nila ang Tiangge ahaw piso-piso ginansya para emergency tao kagyara alang-alang so usapag ini no? Nga mahatag kimo ya kwanto sa nga lisensya nga ang drugstore gani hindi pwede ka baligya Action Oliver nga wala sang certified kag authorized nga pharmacist nga naga-tiner dira. Action firing line. Dibla? Amot lang duga libog ang ulo. Ang gobyerno to natamaan naging kastrikto pero do ka pigado nga pagkastrikto. Action firing line. Abi tutukin nyo din may mga dagko tanga mga proyekto abi, no? Tutukin nyo dang mas makaganar pagita abi kag magbalik sa normal ang sitwasyon ta. Action firing line. Kabayin nyo na lang ng mga Tiangge nga naginansya 50 centavos kada isa ka ay susko do kalilibog nga daw ka nami gidhibi kag iwangal bla. Kung pwede lang nami ihigda sa nga dala na kag magligid-ligid para mabatian sa gobyernong hinanaing ta. Action firing line. Pero ariya, ginendorso ko sa inyo ang Santon Plus Herbal Soap mga kaksyon. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho.
Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Kasi tinagaman apat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio.
Ako gali si Henry Espolgar, diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito kami diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog dramo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang Dayon kabulaga pamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa pagpangalagad The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa Aksyon Firing Line. Good evening lang, nagamonitor subong si Arsino Pitisa, kagawad sang Victoria sa halin kay Nono Miravalles. Sige, salamat.
Action na Bray, may gabi, ginapagpauli ko halin sa Cadiz, Bacolod, ginbungguan ako sa tricycle, isa sila kapamilya. Ang lain pa kay ginhit and run niya ko. Lagsanay kami hasta gawahon, mga isog pagali kay hubog sang ulihi pakitlo oy man. Wala lisensya, expire ang ORCR sang motor. Ipapulis na lang na siya, ipapulis na yun no? Bray, kon jumper lang gina-check kasi ko sa mga squatter area sa San Juan versus Aquino Drive, Barangay 3, Barangay 1, mga tao may aquarium, may ref, may aircon, may stereo components, 150 lang bill mo. Bill ko no nila. Tuod, di na pinangwaman, basta may solar na sila. Action Bray, halos banwa kag syudad nga napiktuhan ni Bagyong Odette. Nakabato na sang cash nga ayuda, pero ang isa banwa sa Isabela wala gid katupa. Di nagpunda kadtong pundo. Na Isabela na punaan kamo da sang reklamo ha. Action Firing Line. Good evening, Sumbray. Tutukan nyo, DILG, ang mas importante nga bagay sa bulong baligya sa Tiangge. Tama kagidya, Action Bray, dapat himo sila monitoring team to check sa mga expiry date sang medicine kag i-determine nila kung fake or ang baligya nga mga medicine acceptable niya. Do palagpat giman ning iya ka. Action Firing Line. Evening, Sumbray, ako ga patigid nga mahatagan aksyon sa amon di sa Isabela nga damo na hinatagay sa iban nga banwa sa Bagyong Odette diriya sa amon wala gid. Sige, kabalo ka kabudlay lang buton sang mayor nyo sa Isabela. Action Firing Line. Rafael Diaz Jr. nagamonitor man Saudi Arabia, si Dari Pastrana raman sa Barangay 5 Bacolod, si Mario Lim Himenea, si Lolo Anyong way gidya ginapaminsar ang ila ginapaminsar nga laye kadamo sang laye ni Lolo Anyong nga palpak ang ila lang ginapaminsar ang gagmay nga baligya way Mayo niya gina may salakyan siya ano oras pwede bakal. Kita mo lang na. Sige, oras ko kulabo sa mga aksyon. Action Firing Line. Palunisan tang iban. Standby karon sa Action Night Patrol with Action Eric Magbanwa. Ini naman sa Action Brian Morden nagapasalamat gid maghilibati kita Lunes sa wang yapon ng istasyon kag oras. Mga kaaksyon sa din kaman sa Pinas, labuton ka sa hamon balita kag serbisyo, sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Good night. God bless. Life Extension.